Tumanlasay mekaron sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup. Yes, good morning na mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton nga mga Facebook watchers or followers, share lang sa aton nga live FB live naton ha. Sige. Sakay Juvie Monares, good morning dira sa imo. Donna Navarte Macario. Rochelle Evangelista kag kay Weng Morales, good morning dira sa inyo. Kay Abi, kay Nat dira, kay August, good morning man. Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso kag dira sa kay Virgil Legaspi Coloso sa Bago City, sa kay Teresa Linaha Cayaw, no? Kag sa mga kaupdanan namon dira no sa KBFF, no? Sa kay Melissa Onso Cesar, kay Landot dira, good morning man sa imo, no? Daidi Soccer, kag Rica Yulo Bailon, good morning, no? Kag sa iban dira, no? Amigo ko, kalimtan ko ni permemo si Joe Humabong, na. Kay Michael June Season, sa kay amigo tada Jack Denila, good morning man. Evelyn Nipomuceno, ka maayong aga man sa imo. Kag si Michael John Season, ginagreet niya lang si Toto Ming sang Zona 5 sa Purok Brotherhood sa may Barangay Sumag. Good morning din sa imo, no? Kag Johnny Barayoga, maayong aga man. Kag dira sa ato mga ka-aksyon sa hinubaan sa Alagad Radio, maayong aga dira sa inyo. Mabatian mga aton nga pagpangalagad live dira sa Alagad Radio sa Banwasang Hinubaan. Ay mga ka-aksyon naton dira sa Libertad Public Market. Good morning, no? Sa Domingo, tukot-tubo lang mo doon mark kakwang to, nagpanindahan. Apa rin tawo? Kag perti man ka mahal sa baligya. Yes, so pero sige lang, ngita ka lang actually baka ko to ugaman lang. Sabi ko na malingki, kag kaya ba mo na malingki, kag nagbakal kaya uga. Si Mrs. yata pakakuan niya panindahan to ako uga lang niya gin bakal ko. Yin safety mo na gid yang uga mo ya. Yes, so okay daw nahidlaw ka man bala sa uga, di ba? Oo. Kung ang uga ko hindi mo dugay mo hindi makita, mahidlawon ka man ay. Ikaw yan kayo, wala ka kaon uga, guro mo. Baw, sa nagligad yan mo itong kaong ko, luto ni Jo Marie. Muto Muto gani nga daw na padoble ang rice ko sa uga. Kaya masarap na uga. Yes. Ang binili ni John. Standby na sa aton mga balita lokal. Aksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Balita Morning Edition. Sa detalyera sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, duha ka mga local government units sa probinsya sang Negros Occidental ang ginakonsidera karon sa Commission on Elections nga mahimo ipaidalom bilang areas of concern sa 2022 national and local elections. Sunod kay Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, wala pa makapagawa sang guidelines ang National Joint Security Control Center para sa mga parameters para makabig ang isa ka lugar nga area of concern
Apang sa pagsinapol sa Provincial Joint Security Control Center, ginakonsiderar na ang siyudad sa Escalante kag banwa sang Moises Padilla. Patag ni Ananoria, isa sa mga basihan sa pagkonsiderar sa duha ka mga LGUs amo ang natabo sa nagligad nga eleksyon. Duha pa ni Ananoria, hulaton pa sa PJSCC ang resolusyon gikan sa national para diri. Sa bahin sa siyudad sa Bacolod, magasapol pa si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya sa City Joint Security Control Center para may baluan kung may areas of concern diri sa siyudad. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya nga naging matawhay ang unang adlaw nga pagpatuman sa COMELEC checkpoint sa pagpatuman sa gun ban. Enero 9 sang tuwang gabi sang ginumpisahan sa COMELEC ang checkpoint kag ini unang ginlansar sa 6th Street. Suno kay Canya, wala ini sang may nabaton nga report nga may gindakop bangod sa paglapas ang gun ban sa syudad nga magalawig tubtub Hunyo 8, 2022. Base sa notisya nga nabaton sa COMELEC Bacolod, 12 ka malugar sa syudad ang may COMELEC checkpoint sa lain-lain nga oras. Nagpanugyan si Kanya sa mga motorista nga magsuksok sang face mask sa tion nga magistorya sa mga kapulisan sa checkpoint. Ginklaro man sila nga nagatutok ang COMELEC checkpoint sa gun ban, kagyara naman sa pulis ang pag-usisa sang dugang nga mga dokumento sa mga motorista. So far, wala man kami naka-receive pa reports with regards to any apprehensions, mga violations sa gun ban sa nakakandak ng mga checkpoint. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Canya. Nagdangat na sa malapit 2 ka milyon ang registered voters sa probinsya sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod para sa 2022 national and local elections. Suno kay outgoing Negros Occidental Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, nadugangan sang kapin 40,000 ang registered voters sa probinsya sa ginpatigan nga extension sang voters registration. Samtang 327,403 ang total registered voters sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Ananoria, pinaunang listahan sa mga registered voters sa kada banwa ka siyudad sa probinsya, apang hindi pa mapagwa mangud nga nagaparan pa ang validation kag printing sa bahin sang COMELEC. Dugang pa ni Ananoria, mahimo naman maulihi sa pagpagawa sa listahan sang registered voters ang siyudad sa Bacolod bangod sa kadamuon sang botante. Ginpatag naman ni Ananoria nga ginakakas nila ang mga na-validate nga flying voters. Nagapasalamat ang Commission on Election Negros Occidental kag Bacolod sa mga stakeholders nga nagahimo sa inisyatibo para mapabilin ang matawhay kag malinong nga 2022 nga national and local elections. Suno kay outgoing Negros Occidental Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria, nakita sa COMELEC ang dedikasyon sa mga non-government agencies sa pagtipon sa mga kandidato kag magpahanumdom sa mga pagsulundan sa piniliay. Dugang pa ni Ananoria, nangin madinalagon man ang kick-off sa implementasyon sa election period kag COMELEC gun ban bangod sa bulig sang publiko. Ginakabig naman ni Ananoria nga generally peaceful ang unang inadlaw sa election period kag COMELEC gun ban. Igasaylo naman sa probinsya sa Iloilo si Provincial Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Sa virtual press conference ng ipatigan sa COMELEC Bacolod kag Negros Occidental, ginkumpirmar ni Ananoria nga nakabato ni sang email gikan sa regional office para sa pagpatigan sang reshuffling. Suno kay Ananoria, si Attorney Robert Salazar nga gikan sa probinsya sa Aklan ang magabulos sa iya bilang Negros Occidental Provincial Supervisor. Patag naman ni Ananoria, sini nga semana ang transition period. Sa bahin naman sa COMELEC Bacolod, wala pa sang nabaton nga mando si Attorney Katrina Trinio Canya apang ginapaabot sini ang pagpatigayon sang reshuffling. Ginpamunuan ni Negros Occidental, Governor Bong Lacson ang pagpanagtag sa relief assistance kay housing construction materials sa manhalitan sa Bagyo Odette sa siyudad sa Sipalay kahapon nga adlaw. Personal nga nagpadulong sa siyudad ang gobernador o mga lokal nga opisyal agon magpanagtag sang bulig sa barangay Cartagena, Hilmontilla kag Mambaruto. Ini nga mga barangay amo ang lubos nga naapektuhan sa bagyo nga naglaslas ang Disyembre 16, 2021. Lakip sa mga ginpanagtag nga housing construction materials among
corrugated kag plain GI sheet pagi sa 50 milyones pesos nga ginpain sa gobyerno probinsyal. Sa karon ginalat pa sa probinsya ang mga pagsulundan angot sa pagpanagtag sa 90 milyones pesos nga emergency housing assistance program sa National Housing Authority kag 41 milyones pesos halin sa Bureau of Treasury. Palay, we will start distributing already mga GI corrugated. No? Whatever sheets that we have managed to purchase, amo na sugdan. We decided to give GI corrugated na lang because the local government has already distributed financial assistance. Kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa ibang pa natin nga mga balita, lokal, ginkakasa pwesto bilang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office si Police Major Ruel Colanag, sumugod Enero 7. Sunod kay Bacolod City Police Office Spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang pagkakas kay Colanag ang mahimo maangot sa naghilapit nga piniliay. Duwa pa ni Gabana, normal lamang ang reassignment sa mga kapulisan sa tiyon nga naghilapit na ang eleksyon. Si Colanag ang gin-reassignment sa Iloilo City Police Office. Sa karon wala pa sa police personnel nga gindesignar bilang tagpamuno sang Bitaw. Duga pa ni Gabana, si Mayor Evilio Junior Dia nag-appoint sang tagpamuno sang Bitaw, bangod nga ini ang natukod paagi sa isa kaordinansa. Eleksyon madayon sa piyak sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Samtang grupo sang medical technologies sa Pilipinas nagapilar sa pag-release ng allowance sa husto nga oras. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center dapat man Sa kay Johnny Barayoga dira, good morning kuno kag sa Sibak dira sa Barangay Kabug. Kag ginakumusta lang ni Rochelle Evangelista iya mga pamilya sa pamilya Honggin sa Dumaguete. Atan Borromeo. Good morning. Monitor lang sa Barangay Panakiao, Isabela. Ginagreet lang tanan nga pumuluyo sa Barangay Panakiao kag sitio Sulbod, Moises Padilla. Nga sigabong gid ang mga radyo dira adlaw-adlaw, especially sa pamilya Borromeo kag Hermogeno. Okay? Si Nathan gali ni Borromeo. Nahimuatan. Kay Miss Jing kay Dialagdon, good morning. Slaser Sumugat, kay Joshua Christopher Belas. Belas. Good morning si mo Joshua. Sa Banwas ang hinigaran naman ni si Joshua. Kay Christine Minyes Villalobos, good morning man. Rob Malan. Good morning man kay Tito Fred Ripotana, good morning. Grace Frederick, si Tito Fred, kisa ang namang gagamit. So, sa ila Facebook account. Good morning, dra sa imo sa may Legazpi City, Albay. Ari sa subong sa Albay, mong dito siya nag-work. Dito siya nag-work sa mo? Yes, okay. sa Albay. Kaya, Miss Liza Joy Ilon Amoroso, good morning. Paki-greet lang sa inablos niya nga si Baby Alfred Morales. Happy birthday! Happy birthday! Baby Alfred Morales. Kay Joshua Bia, good morning sa imo. Kay Sir Lester Ray Benitez, good morning man. Thank you so much sa 100 stars. And pakitamyo ko no kay Aisha May Katage Benitez dira sa Sumag. Ano nung sugpon man? Hindi ko Sumag na National mabasa. High School. Okay. Amo lang na ang sugpon? Amo lang sugpon niya. Sige. Si Ayesa. Morning sa mo, Ayes. Ayesa. Si Ayesa. Si Miss Homa Lumena. Nag-send sa 100 stars si Lester. Yes, Thank you, salamat. Lester. So, Malomena, good morning. Kaya Sol Lamang Barnacha, good morning man sa imo. Dara sa may Thailand. Joshua Bia, tamyo ko lang. Iya palangga ko nga partner nga naga-monitor. Iya. Advance happy birthday, babe. Misala naman siguro. Bongga, Fantabelia. Stay quarantine lang ta para safe aton baby Tantan kag Thalia or Kasi misala Thalia. naman siya mo na gina-block burong iyang Facebook account. Kalain. Sige Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning man. Martin Aliling, good morning. Athea Kim, good morning sa imo. Iriman, good morning sa imo dira sa may Banwasang Mursha. Kay Leo Vicentino, good morning man dira sa imo. No? Kay si Dennis, aragya po si Dennis. Mayo kay aragi dyan si Dennis, Bangkot lang ko yung Dennis, kumusta dira sa San Enrique? Ang mga kuryente, ang kuryente, ara na, nabalik na. Sa mga kwan dira bla doors, sa mga beaches dira bla, nabalik ng kuryente da. Mano. Ano ganito naligat ng beach to nga daw, ato lang, Wisik, dran sa San Enrique, no? Wisik. Atong pula, may pula nga, swimming pool. Pula? Oo. Ano lang to actually, paint lang na siya sa dalom. Daw gagwa siya nga daw red ang tubig. Pero, so daw Red Sea. Red Sea, gidyo dayon, bongga. Red pool lang. Red pool. Hindi man siya mag-park. Hindi man siya mag-park. Hindi man. Parting of the Red Pool.
Ita nag-amusta dira ang mga kuryente da ara na nabalik na. Kung nag-operate na bala Aksyon doors. Gani Kay man. makadto ta to. Makadto ka to. Makadto ta to. Kita. Sige. Kung nag-operate na. Correct. Sa balay na ni Dennis, ga-operate na pwede kita to. Sa, Mandala na red nato pool dahil to? sa isda. May red pool to? Red, aquarium. Para Kaya wala doon. tinlo. Ay, sorry, Dens. Kalain. Sige, Sige, Kay Sir Awin Torres, galiha, good morning. Dara sa may Yes. banwas ang hinubaan. Kaya, sino ka din, sa La Castellana, bala, Leo Talaban. Leo Talaban sa La Castellana. Yes. Good morning, no? Kag amo ni siya si Leo nagbakal gid siya sang transistor radio bla. Gani man. Kay magluwas sa FB, nag-monitor pa gid sila sa transistor radio on air. Yes. Salamat. Ma'am Lily King. Gusto niya gid ko na magpuli before election but highly unlikely. Hi lang ko na kay Councilor M. Ang kag Mayor Bing. Good morning, gra sa inyo. Alin sa London. Kay Miss Lily King. Friend ni sila ni Councilor M eh. Friendship sila gali. Friendship sila, oo. Kay Christopher Corsiga Masmela, good morning man sa imo, no? Kag dira sa taga Burgos Public Market, Aksyon doors. Oo. May aga dira ka sa especially sa makapihan. Sa tanan nga makapihan da sa nagapangapibla, good morning dira sa inyo, no? Sa DK Kapihan sa La Carlota. Yes, kag sa Di, kapihan man ni sa- Lani pag ito. Ani Lani, oh. Di ko pa man sa Wibis, kadto to ba sa DK Kapihan? Wow, bigay ko bala pang gas kag pang pang pamahaw to sa DK kapihan kay kadtuon ko gid na. Hindi lang, yan balala nga si Boy Duran, i-charge Ay kalain. Standby na sa mga balita nasyonal. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabatu para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagapati ang Commission on Elections nga madayon ang 2022 national elections bisan pa nga dako ang pagtaas sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay COMELEC spokesperson James Jimenez, posible maunta temporaryo eleksyon sa pila ka lugar kung matapigan sang virus ang mga miyembro sang electoral boards sa din gilayon man nga magpadayon in kaso gilayon makakita sang mga bulo sa mismong adlaw sang eleksyon. Isa sa ginakabalakan nga mangin super spreader events ang in-person nga pagpangampanya sa mga kandidato, rason nga naghanda na sa karon ang COMELEC sang website sa din makapatigan sang live stream o kung ginatawag nila nga e-rallies para mangampanya. Kahapon, Enero 9, sa ako na sang Enero 9,
sang nag-umpisa na ang election period sa pusod, rason nga nagpatigaw naman ang COMELEC sang checkpoints para mapatuman ang gun ban tubtob ni sa Hunyo 8. Ginpahayag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga i-require siniyang kampo ni presidential aspirant kaganay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magpresentar sa notarized medical certificate matapos nga wala ini nagtambong sa deliberasyon sa COMELEC sa disqualification cases. Ini ang pahayag ni Guanzon nga naga-preside sa preliminary conference sa tatlo ka disqualification cases bato kay Marcos nagligad niya Biyernes matapos ang pagdepensa ni Vic Rodriguez, Chief of Staff ni Marcos, kasunod sa social media post nga si Marcos ang may radio guesting isa ka adlaw antes ang hearing sa COMELEC. Sunod sa kampo ni Marcos, hindi maayo ang pamatsyag ni Marcos ang Biyernes nga adlaw, rason nga wala ini nakatambong sa COMELEC hearing. Pero sunod kay Guanzon, kinahanglan nga yara ang presensya ni Marcos pagi sa video conference, bisan nga nagapaidalom ini sa quarantine. Sa deliberasyon, may ginpresentar nga medical certificate halin sa doktor ni Marcos na petsahan Enero 7. Ginpahayag naman sa Department of Trade and Industry nga napaidalom pa sa mandated price cap ang COVID-19 test kits. Kag natala pala mga aprubahan sa mga regulators ang pagbaligya sa self-administered test kits. Sunod kay Trade Assistant Secretary Ann Clay Kabuchan, nagapag-angot sa karon ang ahensya sa Department of Health para masanagan ang report angot sa overpriced nga testing services. Nobyembre 2020, sa ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa DOH kag DTI, nga hibaloon ang price range sa COVID-19 testing nga ginipatigaan sa mga ospital, laboratorio kay iban pa nga health establishments. Nagsaka sa 1,000 ka mga tawag kada adlaw na baton sa One Hospital Command Center tungod sa pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Suno kay Operations Manager Dr. Bernadette Velasco nga sa nakaligad tubtob 200 lamang katawag kada adlaw na baton sa COVID-19 referral hotline sa Pilipinas. Dugang pa rin Velasco kalabanan sa mga tawag ang asymptomatic o consymptomatic individuals nga may mild symptoms. Ang One Hospital Command Center ang ginlansar sa Agosto 2020 bilang centralized referral mechanism si COVID-19 patients na kinahanglan i-admit sa public kag private health facilities. Ginaapilar naman sa grupo sa medical technologists sa Pilipinas ang nagakaigo kag husto sa oras nga pag-release ang ilang allowance. Partikular ang ginapilar sa Philippine Association of Medical Technologists amo ang husto nga pag-release ang hazard pay kag special risk allowance ang medical technologist nga nagatrabaho sa gobyerno kag pribado nga sektor. Suno kay PAMIT President Romel Saceda, kalabanan sa medical technologist ang may mild o moderate cases ng COVID-19. Sa nabuluhan, trabaho sa medical technologist ang pag-examine sa specimen nga nakuha sa swab test agad i-check kung positibo o kung negatibo sa COVID-19. Ginanunsyo sa Armed Forces of the Philippines ang pagtaliwan ni Anay AFP Chief of Staff Lisandro Abadia. Ginpahayag ni AFP spokesman Colonel Ramon Zagala nga ginapamunuan ni Abadia ang Armadang Kusog sang Pilipinas humarin Abril na 1991 tubto Abril 1994. Dugang pasinigin pamunuan man ni Abadia ang pagpatuman sa campaign plan lambat bitag nga nanginalagyan para maghuyang ang puwersa sa New People's Army ug NPA. Sunod pa sa opisyal, ginahanda na ang igahatag ng military honors para kay Abadia bilang pagkilala sa iyang legasiya bilang soldado kag pamuno sang ila nga puwersa. Anay leader sang Myanmar nga si Aung San Suu Kyi liwat ginpamatan mapreso sang 4 ka tuig. Samtang Clay Thompson nakahampang na para sa Warriors, nakascore sang 17 puntos sa ilang pagdaog batok sa Cleveland Cavaliers. Ina kaiban paraton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang Sa kay Stephen Ganza, Simbit, dira sa La Carlota City. Good morning sa imo from Lester Ray Benitez. Kay Nancy Alyosa Barba, sa pamilya Barba, Manalo, Tobola, kag Bautista. Good morning man. Kag sa kay Kagawad Mila Alit, sa barangay 39. Good morning. Sa kay Kagawad Ulay Abalahon, kag Kagawad Krisya Dueñas. Dr. Krisya Dueñas. Good morning man, dira sa barangay Kabug. Si anong ka ni Krisya man? Ako pa ni sa kalian o ano ganina daw general physician. Kaya wala pa siya Wala pa sa specialization. So, kuha pa na sa anay. General practitioner. Ano man? Ano pa na sila? Ambot hindi ko kabalo sa term sina Aksyon boy. Basta general physician na guro. Daw ko na siya. Congratulations liwat. No? Sa kay Dr. Dueñas. Ambot kung din, magulang ni siya sa imo guro jutay. At yun, naka-doktor na siya gani. Naka-medicine na siya gani. Ikaw saan ka ma-doktor? Kung magwa ng budget. Hindi. Magwa ng budget. Kung ma-download ng budget. Hindi ko makadiscover kasang ano ang medical use ang duldol. Duldul. Kadamo, no? Nakabudlay sa duldul. Ano bala ko sa duldul? Sa ulunan mo lang. So, anong medical use ang duldul, man? Basi madiskubrihan mo lang ang may Sige, medical basi use. pa lang, di ba? Ang duldol, kundi kuhan ka dayon ng Dr. Dorel Cabatu. The Duldul Discoverer. Discover. Ang liso yun na pala, nakakita sa liso sa duldol. Pwede na ko rin lagaon na. No, ginakaon na mo na if you remember right. Ambot lang to. Ginakaon yun ang... Ang liso bla. Hindi guro Basta to ginakaon. Ay, doon ko lipat lang ko kung ginakaon na mo na sa una o ginabala sa pugak ka luthang. Basta ginabala guro. Doon ka budlay kung ginakaon na. Oo, kaya uno dyan na puti na ba eh. But lang, wala ko na nag-open sina. Ang liso sa amay. Kaya hindi ko... Amo nagaling nga, hindi magkadugay pa si mo makadiscover sang medical medical use sang duldol. Kaya mo gina-open gali ang liso. Gani man. Gina-open mo gidya gali yahaw. Tutuod din, no? Tilawan mo gani. Makadiscover ka bituod, ikaw yan, no? Nga ang imo yung capsule ya, duldol capsule. Duldol. Ay, kasabad. May panayas sa mga nakadiscover mo. Mali Uh-huh. mo. The soft capsule. The soft. Ano tig-ugly. Saan magbakal sila Cottony. Cottony. The cottony capsule. Cottony. Saan magbakal sila yung sang capsule, may paman kaya nga ulunan. Wow! Grabe yung promo ba? Karikta na sila sleep forever. Amo na! Aring paman sa imo nga. Duldul capsule. Duldul capsule helps you sleep not just in hours, but forever. Yeah! Bongga! Bongga sang taglay. Duldul. Sakay. Chakaw. Nuwame Jimenez, good morning man.
Nya hidlaw mo ko sinyo ba? Nga di ka nagkadto nuwami. Gani man. Nga hidlaw sa kuno sa ato Din lang. ka nag-go. Sa kay Miss Lily King, thank you gid sa stars again send. Yes, thank you, Miss Lily. Sa naman kay Nuwami Jimenez nga kuno nga comment on nya nandam na yaunod. Kasi nang ginakaon na sa una eh. Naginakaon yung gid manggali. Dumagutod sa una mo. Kay kat sa amon to sa una. Akadami ato to may mga puno sang duldol. Oh. Tay maluto na sabay mga kuan na sabay nag-brown na siya. Tay may mga liso na siya. Nanam. Ay, gali. Porti, no? Lipat lang ko po basta mo gali ah. Che Zamora, mag-aga man dara sa imo. Sa mga classmates ko sa batch 81 sa RTNHS, bala good morning sa inyo, no? Yes. Sa mga nag-monitor nila, salamat gid. Marcy Rombines Junio, na mag-aga kay si Suzette, ko na makita, si Suzette Lumeda. No, sila ni Che Zamora, ginasanlang na sa Ay, true. pagkaon. Bongga. Silin ko na eh. Anong sabor yaman? Do hindi ko may Nanam imagine. gani. Namin ko anong texture sang food, sang duldol liso. Daw kwan, daw... Dumani? Dumani to. daw mo na. Grabe na. Kung isang lagon mo, mo ganun sunod daw hilaw na yung Ay, ginakaon pag dyan nga hilaw. O, sige, standby na kita sa duldol. Sa aton balidugan nga mga balita. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, Kag sa detalye Balita International, ginpamatmatan nga mapreso sang dugang nga 4 ka tuig ang ginkakas nga leader sang Myanmar nga si Aung San Suu Kyi. Ang kaso ang angot sa illegal possession of firearms kag ang pag-import sang walkie-talkies amuman ang paglapas sa ginapatuman nga COVID-19 protocol. Una na ang ginapamatbatan si Suu Kyi sa tung Disyembre kag napaboran nga mabuhinan ang penalidad sang 2 ka tuig. Umpisa pa sang Pebrero 2021 na preso na siya sang agawon sa militar ang control sang gobyerno sa Myanmar. Sa balita sa sports, akon sa negosyo, nagtakop ng masobra isa o kung 2 ka bulan nga pagbaligya sa mga negosyante sa trade fair sa Bacolod City Public Plaza. Sunod kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Enero 7 kung tani nagtakop ang permiso sa mga negosyante, apang nagpakabay may nga tubtub sila weekend, dala na panghimos ng ilang pwesto. Duwa man ni Pineda, ang sa propiedad sa simbahan, magalawig sa masobra 2 ka bulan na ilang pagbaligya, samnang 1 ka bulan naman ang mga displaced vendors sa propiedad sa syudad. Ginpahig ni Pineda sa iya pamangusisa sa mga manugbaligya, nangin maayo man ang ilang negosyo, tubtub nagtakop apang napektuhan ang ilang benta sang nag-igo ang Bagyo Odette. Sa aton nga dugang nga balita sa negosyo, may pagsaka sang presyo sang produkto sa petrolyo karon nga adlaw Martes. Ang Caltex sa gasolina may 75 centimos nga saka, diesel 1.10, kerosene 90 centimos. Pareho man sa Shell Sea Oil nga nagpasaka sumugod las 6 sining aga, ang Caltex kay na las 12:01 sang aga. Ang saka sa liwat o kon ang clean fuel las 4 pa yang pasaka karon sa hapon. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 51 pesos kag 16 centimos, ang Singapore dollar 37 pesos kag 71 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 56 centimos. Ag sa ato naman yung Balita Entertainment, ginulan sang pagpang-bash sa mga netizens sa Instagram post ni Corina Sanchez angod sa pagka-insensitive sini sa mga nagakanabo sa karon sa Pilipinas bukod sa padan nga pagpanghalit sang COVID-19. Sa nasambit nga post sa diin nagasuksok sang swimsuit, may caption ini nga imagine lahat naga-COVID na, ako never pa, and I'm all over. Thank you Lord, sadya akong pinagpala kasi dami kong tinutulungan. Tubtub gid edit sini kag nahimo nga imagine lahat naga-COVID na, ako never pa, and I'm all over. Thank you Lord, sadya akong pinagpala kasi baka nakakatulong yung natutulungan din. Please bless and heal all those infected. Apang dismayado sa gihapon ng netizens kag para niya ginulan sang pakamalaot si Corina.
Sa ulihi, liwat gin-edit na lamang sini kag nahimo nga thank you Lord. So many sick and infected. I've never been positive. Even as I'm all over for work I have to do. Frontliner pa ako ngayon sa house help and driver ko. Help others through this pandemic. Kaya natin ito. Dugang pa sa netizens, hindi kinahanglan ni Corina nga isinggitan nga nakabulig ini sa iban nga tawo. Sa sports naman, nagpanguna ang NBA sa pag-abi-abi sa liwat ng pagbalik sa court sa isa sa kabig pinaka-matinik nga 3-point shooter sa kasaysayan sang liga nga si Klay Thompson sang Golden State Warriors. Naglambot pa sang masubra tuwa ka tuig nga nagpabulong kanang paidalom sa rehabilitasyon si Thompson. Sa una sining hampang kahapon nga adlaw batok sa Cleveland Cavaliers, gilayon ni nag-trending sa bilog nga kalibutan sang liwat siya nakita sa mga fans. Ginpahampang gilayon sang Warriors sa starting five si Klay. Wala naman ginpaslaw sang 5-time All-Stars kag 3-time champion ang mga fans sa mapasunod niya sa first half ang 3-point shots niya nga kasunod sa pila niya kapag tinguha. Kadungan sini naka-record si Klay Thompson sang kapina sa 12,000 ka puntos sa 1,800 ka 3-pointers. Ang Warriors, daog naman batok sa Cavs sa score nga 96-82. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato mga ka-action, happy Tuesday! So, January 11, 2022, mga ka-action. 2 days to go until the big celebration. Ay, kailangan big celebration niya. Dumadibo ba, no? Ay, kalai. Mapila ka na next door sa January 13? 27. Proud 27. Well, Proud 27. Very young. Oo. So, layo-layo pa ko antes maka-discount. Pero, amo na kami, pero nagyan mo na namo ng pag-27. Ah, syempre. Oo. Would like kung hindi mo na magyan. Ano ka, riktatigol? Tani. Riktatigol bombs? Miyara ko naglala nga rikta tigulang nga. Doon ka? Bata siya rikta siya tigulang. Kasubo, manamagam mo naman nga rikta kaya tigulang. Tani, galing kay day off mo sa Thursday, no? Tani kung di ko day off, excited kung makita ay mga birthday outfit. Mo na? Ay, birthday outfit pagidya. Sige lang maano tama, bisperas outfit. Bisperas tomorrow. Sige. Tomorrow is Niel Centineo, good morning. Christy, Elizabeth Lamalaka Gamala, kay Lawrence Hugo. May ginakampanya sa iya. Si Rona Rida Trava, good morning man, kadra sa imo. Sige, Action Doors. Yeah, so sa ato na balita. Si Leo Talaban, galing may transistor radio. Ay, oo, galing. Good morning. Sige, may lang pagpamati. Barangay Manghanoy. Yes, La Castellana. Yes. So, aton nga mga balita special action boy, ini mga pagkaon bala nga hindi na dapat kaunon or likawan sa pag-abot mo sa edad niya 40 years old. Ay, mayara mo na? Oo, kaya diba life begins at 40. Purari yung mga pagkaon hindi mo likawan. Ang dapat likawan mo. Oo, ang mga dapat likawan mo nga mga pagkaon. So, una action boy, mag-edad ka 40 ha. So, ikaw dapat na likawan mo na ni. kung wala mo na likawan, ang butsi mo na. Mati yan, tanay. Sige. So, una action boy, isa sa mga dapat likawan ang mga canned soup. Canned soup? Oo. Tiko nakapak lang siya. Yara, hindi ba lang mga soup na nakapak lang yan? Oo, no. Kaya masilayin mo niyang can mong layin mo niya nakapak. Masilayin mo ng canned soup yan. Layin mo na naka-powderize. Dilata na yan, layin mo na. Hindi na powderize actually. Meron man powderize ng mga, pero timplahon mo pagaling. Damo na, soup. Sorry Amot lang hindi guro. Kasi pariho mo lang na sila. Data na yan. Kilata rin siya mo, no? So, specific lang ta. Sundon talaga na sila nila. Sundon talaga hambal ni Dr. Irene Palinsky Wade. Dapat likawan corruption by mga canned soup. Kay kung
ano ni kuno Action Boy, manggaranon, puno sang sodium bala Action Boy. Sodium. Nga hindi na kaya tunawon sang imo nga lawas kung nag-edad ka na sang 40 years old. Talaga? Dapat nalikawan mo ni. Doon hindi ka man hilig Amo sa... pa na ganang ginabakal kong isa. Amo pa ni Kapay ginabakal ng, mo. hindi ako lamang ng mga sakit ngipon ko. Wala na bakal ko. Hindi masabulong sa sakit ngipon. Hindi man siya. Kundi Pero, nga lang, hindi ka hindi ka kausap. makauna. So, likaw-likawan mo na siya, Action Boy. Dapat nalikawan mo na ni. Kay pila na ka years ago ba ni? 20 years ago na ni. Araw-araw ka naman yun. Manog! Wala ko na ka 20 years ago. Kasi kung manog. Sila ni Dennis, kano niya pwede managuro ya kanon, hindi lang dala lata. Wala. Basi ang lata, dala lata. Basi ang lata, makapahalit. Ay, kalain. You dance? Hindi mo dance daw. So, next Action Boy, likawin naman ang mga frozen foods, kaya isang hot dogs. Kaya ni Action Boy, damo maninis ang sodium or manggaranon, maninis ang sodium. Manggaranon sila Action Boy. Manggaranon Hindi siya ko sa mga pigado. Gani man. Puno ni siya sa sodium, kag saturated fats kun Action Boy, kag nitrates nga og iban pa nga mga preservative Action Boy nga hindi nami sa health sang sa isa ka tawo labi na mag-start ka na edad 40 years old. Tingaway mo naging balita special sa mga 40 paano sang 39 ka pa lang tani, sa 40 no? pala ko may balita special aw. Feeling ko gano pa ko na backpack pa ko na sa elementary pa ko na. Kadura-dura pa ko Wala na. ka ba natin na tao? Gani ba? Hindi, backpack ka pala to. Nano man wala ng tawag. Gulang-gulang ka na ginakaroon. Feeling ko siguro sa amo na nga mga 40 namon, feeling ko amo pa to ba sakay mo sa tricycle to bla. Nga nag-miss ka bla sa bala. Sulit. Nga doon guya lang puti. Sino ito nag-makeup sa akon? Si Mama, ito nag-suggest ang mo nag-makeup mo. Tapos, ang guya lang siya nag-focus. So, bali wala siya nag-focus sa liyo. Ay, kalain. Do mga, do mga makeup, wala nga... Hindi man tangi mo makeup, do padali, hindi man. Ate, do mamo, gidi. Kaya do pagkabalo, kung manicurista man to siya, gulpi na siya ng makeup artist. Siling ko gidne. Siling ko rin nini, niya, day. Kabalo ka man magkuhan, kabalo ka man mag-color sa nga. Pero mayo na lang to yung sa uli. Ay, sorry. Ay, kalay. Pagwata na miss. Hindi tayo rin pagwa sa screen. Kasi ma-friendship over. Kita Matsaga ko pagwata na sa screen na isumpa kita na niya. So, next Action Boy. Isa sa mga likawan na, mga canned soup, mga hotdog. Frozen foods. Frozen foods. Kaya hindi man namin actually ang frozen foods, Action Boy. Bisa na pang edad mo, diba? Kaya naka-distract ko. Ipakulob talaga. sang hindi nami sa ato niya health. Hindi ka kami picture ka mo na sa siya man nagatag si ma. Ay, kakakitaan syempre sa ato niya mga Facebook. Sang 2015, medyo nag-evolve na siya. Nag-nami nagawa. Okay? So next Action Boy. Kasama. Next picture to yan, amaze ka bla. Amaze ka gidya. Very amazing gidya ang mga pictures ang una. Diba? Bongga. So, soft drinks, Action Boy. Virginal beauty na yan. Virginal beauty. So, soft drinks, Action Boy. Likawan taman eh. Kaya ang isa ka baso sa soft drinks, gali, may 7, mala ni ka kutsarita, nga kalamay. Ang isa ka bottle, bala na, inang 8 ounce, bala. Oo. 8, walo man ka kutsarita. Imagine bala. Imagine bala. Perti nga sugar. Perti nga sugar. Tayo man makakos ang mga diabetes. Kag hindi ginamayo sa aton niya lawas. Makapaano man siya kung Action Boy, nagapa bala sa aton niya bones, nagapahuyang sa aton niya. Huyang ang term. Huyang, nagapaluya, nakalain kung gabukon kasang gabukon na imong bones. Yes. Do tayo mag-iyon, nagalagtik na mo kay kabali, bla. Uy, so hindi ka na mag-iuwi, unay ka na lang muna. So, next Action Boy, mga fatty, mga sarsa, bala, kang isang gravy, mayonnaise, butter, hindi mo na siya galit nami, Action Boy. Lang kauno, nakaroon sa mga edad ko rin. Healthy, healthy living na lang gid Action Boy, okay? Amo pa na ng mga nalamian, sang kuan? Kasang mga... Labi na kung may lechon, no? Gid sa sarsa na blaw,
Pagkalamianan. Okay? So, amo na action boy Actually, damo ka pa dapat likawan. Buinan ko na lang. Buinan ko na lang para. Sa kamaya pwede. Kami puro pwede. Pero ano lang, in moderate. In moderation. Basta everything should be taken in moderation. Ang importante da. Bisan kayo sa pag-inom, amo may drink moderately. Ay na. Correct. Di kami kay drink moderitso. Moderate. Moderitso kami sa kalog. So, kaya. Or drink mutso. Correct. Kami balayran ka na. Layrash ka na. Wala mo na ginapasayod. Ang drink mutso. Sige wala. Sa commercial ba, hindi allowed ang mga alcoholic drinks kag mga sigarilyo. Gani man. Sa kay Nigel Gatok San Agustin, advance happy birthday ko na si Max Endors. Yeah, thank you. Ihada ko na Jocelyn Song Comedia. Nya tami man ko bala kay sa transistor ga pamati man ko. Gali. Jan Acosta kay Miss Georgia Gargasiran. Okay, ang maigo na dato sa sobrang asodium ang kidney mo. Yes, correct. That's why nga usually ang mga may kidney problems mga nagaedad na, no? Sige, kay MGS Candido, hindi ko makabasa bing sa punta, no? Baby Gregorio Yulo, good morning man from Poblacion, DSB. Sige, siling ni Ma'am Liliking niya, honestly, nagkakadula akong tuyo kung mag-watch live. Nag-enjoy ko. Okay. Thank you. Kay kagaho na to sila mong do 12. Managtulog na ni actually. Sa mga oras. So, good night, Miss Lily. Ara na sa mga 12 o'clock siya. Mga sa midnight. Sila ni Dennis, in short, hindi na lang magkaon ng mga 40 plus. Mas ma-early kapag nati-gurks dance. Good morning sa ako na cousin, beautiful cousin of Fritzy, Giselle, Gacho, Ripotana. Good drive na ni siya Black Action Boy. Congratulations. Kaga ganun ni siya, may lisensya na siya lapit na Hindi siya mag-grab driver. Ay, grab driver. Hindi ako mag-driver ate. Tawa naman siya karon, galantaw. Kasi gusto niya mag-grab kundi kasi pagka kung ako mag-request, accepted dayon. Accept dayon. Para nga siya ako nga driver. Yes. Ako driver. Yes. Baby Gregorio Yulo, good morning man. From Poblacion DSB. Okay. Sa mga ka-aksyon, inyo kinamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline ang kaupod ninyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo diri nga news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.